adlaw, syudad sang Iloilo. Yari kita subong sa gwa sang University of San Agustin Gymnasium para sa ginhiwat nga hampang sang aton Iloilo United Royals kontra sa Pasay Voyagers. Mainit gid ang pagsuporta sa mga Ilonggo sa Team Iloilo United Royals. Ilabi na gid nga sa aton home court ginihiwat ang ini nga tournament. Apang sa piyak sini, hindi man mapalupig ang kupunan sang Team Pasay Voyagers, kung sa diin mas hugot ang pagdepensa sang nasambit nga team batok sa Iloilo United Royals. Nga nagdisuta sang score nga 56-52 pabor sa Pasay Voyagers. Ang ini nga basketball tournament kabahin sang Maharlika Pilipinas Basketball League o kon MPBL nga ginpatukod pa sang tuig 2017. Ini si Dane Magno Raffles para sa Level Up Patrol. Uswag Iloilo, Level Up Iloilo.